Ginpahayag sa Police Regional Office 6 ang bugos nga suporta sini sa bagong Chief ng Philippine National Police nga si Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez. Kasunod sang pagkakas sa pwesto ni anay PNP Chief General Nicolas Torre III kahapon nga adlaw sa interview ng Bombo Radyo kay Police Major Lailyn Sencil ang spokesperson sa Police Regional Office 6. Iya ginpahayag nga dako giday pagpasalamat kay General Torre sa madamo nga kontribusyon sa organisasyon samtang nagapungko pa ini bilang leader sang PNP. Matandaan nga sang bulan sang Hulyo personal nga nagbisita si Torre sa Iloilo. Sa mga pagbisita, gindayaw sila ang implementasyon sa mga inisyatibo kang isang 5-minute response time nga may dako nga impact sa paghatag seguridad kag serbisyo publiko. Sunog kay Major Sencil, handa ang PRO6 nga magsuporta sa liderato sang bago nga PNP Chief kag amuman sa mga direktiba nga ipatuman sini para sa kaihuan sang pungsod kag kapulisan. Ginklaro man sa PRO6 nga pisar may bago na nga liderato magapadayon gihapon ang mga programa nga ginlunsar anay ni General Torre kag mas pasanyugon pa ini agud maprotektahan ang komunidad. Man kita sa Police Regional Office 6, no? Gina-acknowledge natin ang dako man nila contribution, PNP General Nicolas Torre under his leadership, no? Sa mga reforms, sustained reforms niya, kag mga dagdag kita operation natin during his term, and we also congratulate ang bago natin nga Chief PNP, Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez III. Nabarian si Police Major Lailyn Sencil.